nga mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 11 na bulan sa Disyembre, tuig 2021. Aksyon Radio. Ngayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Aksyon. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, kalatraba PNP padayon pa nga ginapadalman ang pagpatay sa manugkapon sang baboy sa barangay Minapasok. High value individual nakuhaan sang 190,000 nga balor sang Shabu ginpasakaan na sang kaso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginkondinar sang Malacañang ang pagpatay sa miyembro sa media nga si Jesus Jes Balabanan sang Calbayog City. Suno kay Nograles, ginalantaw na sang Presidential Task Force on Media Security ang insidente kag ang posibilidad nga may kaangtanan sa trabaho ang pagpatay. Ginahingyo man sa Malacañang ang sinuman nga may impormasyon sa natabo nga magpakita kag magbulig sa mga otoridad para madakop ang nagpatay kay Malabanan. Nagpayag man sang pagpakigunong ang Malacañang sa pamilya kag sa mga nagapalangga sa nasambit nga mamantala. Nagpurmisa man ang palasyo nga himuon sang gobyerno ang tanan para madakpan kag makasuhan ang responsable sa krimen. Ginpahayag naman ni Presidential Task Force on Media Security Executive Director Joel Igco nga wala sang kapatawaran ang ginhimo nga pagpatay kay Malabanan bangod ginhimo ang krimen sa panahon sang pandemya. Wala na sang hilway karon. Bisan diin ka man, sa sulod sang puluyan ka man, sagwa ka man, basta tuyoon ka nga patyon, sigurado patay ikaw. Kadamo na sa mga media ang mga nagkalamatay. Kung ano ang kabangdanan kag trabaho, inatanan itugya naton sa kapulisan. Apang may trabaho man nga ang tanan kag wala, hindi dapat patyon ang katapos sa media o kung sino man nga personalidad. May korte kita, kanugon sang korte naton nga ginbutang para dangpan sang tanan nga may mga kaso kriminal. Sa karon, ang hustisya ginabutang na sa kamot sa mga kriminalidad. Ang bayranay subong sa mga hired killer madata. Labi na gid sa panahon nga nagahilapit na ang eleksyones. Ang media iya sa nasiling ko na, patyon mo man ang isa kagatos, libog yapon ang magasulod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06. Balikan ta kamo pagkatapos ni. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo.
Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. 9 na. Mabulubog na ang panahon. Puerte, no? May ara naman nga low pressure area sa Gwa Sangpar. Posible kung magsulod siya sa Philippine Area of Responsibility sa Lunes, mangin bagyo ini.
posible amo ini ang katapusan nga bagyo nga posible magsulod sa pungsod Pilipinas. Kabay pa nga wala lang sang halit. Good morning kay Hinida Ordonez, kay Rumeng Estrabon Hidalanga, dira sa Talaban Himamaylan ga monitor, kay Rutsel Ibanghilista, good morning man, naga-monitor sa Barangay 14 sa Dawes. Taga Dawes, good morning. Dira kay Jinky Dialagdon, morning kay Mr. Biboy Bilasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, Lily King, Rimar Suato Imperial, kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Dira sa kay Vicente Escobar, tamyaw ya misis siya, happy birthday. O sino na ang imo misis nga nagatamyaw siya kadlawan karong adlaw. Kay Constantino Josel, good morning man. May lang nga pag-monitor. O sige, kabay pa nga ulupod-upod kita, tagsagid kagahon. Dire kita, mga balita, mga observation report nga natipon sang aton patrol. Balita sa patrol. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na Fred, good morning. Sa aton pinalanggan ng mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon sa syudad sa Bacolod, especially kung ang paghahambalan sa mga dalanon, kung sa major roads naton ang dalan sa Lacson, Locsin, even ang aton sininga downtown area, Aksyon na Fred, masyado pagkatauhay, no? Pero pag abot mo diri sa madalang sa Mabini, Margarita, even sa Lopez Haina, sa area mismo sa Libertad, Aksyon na Fred, masyado naman kadamo na sa mga tao. Sa pagpanindahan, sininga kagahon, Aksyon Fred, of course, ang kalabanan diriya, damo tao sa pagsakan, temprano pa nagpamakal sa mga utanon, kaga iban pa, may mga prutas man, kaga nanari-sari ng mga baligya, Aksyon na Fred, no? Diri man sa area sang dalan sa Lopez Haina sa sininga kagahon, Aksyon na Fred, damo naman sa mga utod tahoga plastar, kunti nagliligad to bagsakan sa mga utanon. Diri naman kita Aksyon na Fred sa mga dahon-dahon, diri man kita sa inabalang ready na para sa lulutuon na lang tanan, Aksyon na Fred. Ang kalabanan diri mga tinuktok pa mga langka, ang ibang diri ang mga hagos preparado na kag lulutuon na lang tanan na butang na plastic. Sa ating mga kauturan Sabado pa, at least para may idea na sila kung pila subong ang presyo sa mga utanon. Si Madam, Ma'am, live pa subong sa Aksyon, ha? Sa Aksyon Radio. Ma'am, subong, may mga dahon-dahon sa ano mga available sa Tugabang, daong kamuti, alugbati. Tagkila na sila tugabang mo? Ang kwa naman, subukan tugabang, tag 150 ni ang bugkos, kay Iloilo ni nga kwan, Iloilo ni nga tugabang. Ini daw sa kamuti mo yan. Daong kamuti, tag 15. Okay, tag-15 na siya. Okay. Kung ini tugabang mo yan, kung i-retail mo, pila na ang bugkos mo. Minudo naman pulo. Pulo, oo. Ano pag alugbati mo yan, Mary? Ang alugbati, subong, tag 30 ang bugkos. 30 ang bugkos. Uy, ano yun? Ano yun? Gabi. Gabi? Oh, the best na yung butangan sa bagungo, no? So, ang gabi mo yan, tagpila? Tag 70 ang bugkos. 70 ang bugkos. Meron ka ito na putos na ito. Ano ito? Pangat. Pangat. Dahon sang gabi. Oo, pero pangat na niya. Oo. Tagpila na siya. Tag pulo. Tagpulo man. Okay, available mo subong. May ara ka man mga pichay man, no? Yung tagpila na subong? Ang pitsay, 60. 60? Oo. Uy, the best pag ini-action ko, gusto mo pa aslom? Si Juan Gadaon, yung batuan. Oo, si batuan mo, ang kilo na, tagpila na subong. Ang kilo sa batuan, tag 50. Pero kung mga utod na magbakal, tagpila ni siya. Kung pwede lang... May kabakal man pulo. Pwede na. Depende na niya. Available na yung subong. Okay, sige, salamat gid. Salamat gid. Aksyon na Fred, kung pupunta di si Balat sa Ivan man. Ang Ivan mga tinuktok naman na diriya. Ang tinuktok nga langka at Ivan pa. Ilan tagpila ni siya subong mga kano? 35. 35 pang pakpit ko na. Kilo. Ang kilo na na. Pero lumabakal kaya putos
Depende sa imo bakon ni, pwede makabakal pulo, 20. Depende. Depende, no? So, nakaputos na naya. Kung putos yan, pwede kang bakal puluhan. Pwede. Pero kalabanan, 35. Oh, 35 ang kilo ang pakbet. Wapo ni siya. At least, kompleto na rin sa tanan, no? Yung mga dako-dahon pag-idadari action na Fred, no? Maglabas diri. Yung mo man yun, tinuktok nga, ano to? Langka, oh. Ang lang Pila na? Tag 40 amon daligyan ay depende man sa imo ikaw ano man imo baklon eh. Yeah, depende man. No? Pagidya, uy, may dupis pagidya mo. Ikatahong pagidya action. But yan isang kawayan, ano tawag din mo? Tambo. Ang tambo. Ang tambo, tag pila ning tambo. 100. Ano na yung kilo? 100 ang kilo. Okay. Pero kung butang wish plastic, bisan jutay. Kinilo man nagyapon. Kinilo lang gyapon. At 100 ang kilo. Di nihalin ang inyong kuana. Utan-utan, diri lang. Ang tambo, duwa ni ka alinan, may alangilan, may konstruksyon. Mayo gali, no? At least ready na siya gali. Action na Fred, no? So, muna siya action na Fred, mga available subong, of course, may mga panakot man di kag ibang practice. Importante niya sa atong sininga mga kauturan. Magluwas di reaction Fred, may mga display man nga mga saging, ang saging dari alakang gikan sa Davao, ang iban nga mga utan man, at may mga mansanas man di reaction na Fred. So for ang observation sa patrol, of course, nalakip na diri ang presyo sa merkado. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin kamang bakitang Pinas na buton sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, sa aksyon, sa pagtulong. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:17 na. Bawa ka namin subong luto kibiil, no? Nang mabulubog na bala. Kadyos, baboy, kaglangka. Bakla mo sa batuan, paitan, abaw, istiwitis. Pagkatapos, bukal-bukal pa bala. Amo pag higop mo sa baw, sos, puwerte sa pagkanamit. Ang gaserve sa imo, bago lang tapos maligo, gatampi lang tuwalya, aragay, kampyon ang pamahaw mo, karon nga kaagawon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:18 na. Morning kay Maridel Robles Turner. Good morning. Naga-monitor sa California, USA. Kay Serwin Hugos, nagapabati. Morina Esconde sa Russia, Barangay Sibukawan, Isabela. Subungman, dira kay Elvira Hilugo, nagamonitor sa Charito Heights sa Granada, Barangay Granada, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Ariglado, mabalik ako pagkatapos ini. Life extension. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers and Pero 23 na, ba, porte, ang massive nga otdanay kuryente, suno sa siniko pati gayunon. Ako ya, wala ko ya problema. Kung otdan ikaw suga nga wala kakabayad, okay lang. Ano mo na kay wala kakabayad. Pero, kung tani, kay amo ini ginahimo sang siniko, ang pangabay sang konsumidor, kayuhan nyo man ang inyong serbisyo. Hindi magwanta mo, patay siga, guba ang mga gamit mo sa sulod sa puluyan. Inabisan manukot, kabala kung kampyon ang serbisyo mo. Bisan magtaas-taas, jutay ang balayran mo kung kampyon ang serbisyo mo. Ina makasalig kabala sa permanente nga kuryente. Hindi kay katulog kaya palungan ka suga. May kung kisalang, tagtatlo pa. Di kundi guba tanan mo nga mga gamit sa sulod sa balay. Ang suktanay, okay na ya. Wala man taga pagutang, wala man taga siling hindi ta magbayad.
sa siniko. Ang hindi lang maayo masakit lang batyagon kay utdan ka sa pila kadlaw nga gayo ka wala gid. Guro ti iban nga kilala pwede Iban nga malapit sa mga opisyal sa siniko basi pwede. Pero kung ordinaryo ka nga tao, disgrasya kagid. Ti ang pagsukot wala gid problema para sa akon. Kay ginusar mo bayran. Pero ang serbisyo dapat maayo man. Hindi ka mahilak magbayad bala kung mayong serbisyo pinang hindi maintindihan ang serbisyo. Uya-uya man kamo. Bao perte oo. Dasig ka mo manukot ang serbisyo nyo bao. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Bao si Ronnie Gordonya mahauta tambo Te tambo gingatan mo. Kay Lady May Gumban morning sa Charito Heights, Granada. Taga Charito Heights, good morning. Kamanjo Arniho, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsa kaagahon bisan matugnaw ang panahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Isang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So, nati, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya, lain-lain sila nga nagagalan. May
ngalanan nila. Basta ang nawiyagan sa Nigeria, ingala niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible
and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetuhon, ha? Kakagino, no? Ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong sa yun siya relevant, gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayog ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po kag manawag lang station sa imo. Salamat din. May paandam. Ining asod-asod nga sunog nga nagnuntad dito sa Metro Manila bangod ina sang Christmas lights. So, halong kita, kinanglan hindi bala kwan pikoy. Hindi pike nga Christmas lights ang mabakal ninyo. Pwerte hali ito. Grabe nga halos kada semana may sunog dito sa Metro Manila kag ang kabangdanan Christmas lights gid. So kung magbakal ka mo siguro ha nga inirekomendado sa gobyerno para wala delikado. Pobre man nga aton mga kauturan to Disyembre pa man na mawad-an kay mo yapuluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40. Isa ka reporto sang DCRH ang pangilkel blasang baw. Kita mo gilang na. Amon na kunara ka sa gobyerno halong gid. Kung mangilkel kag madakpan ka, kahuluya na, pobre man pamilya mo, kag pobre kagid. Kaya ang tanan nga kulwaon mo, porpete din na. Ay, oo. Hindi ka pa kuporme sweldo nyo, mangilkel gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na, kay Rapi Lebran, good morning. Nagamonitor sa Parauno Barangay Talok, kay Huma Lumina, kay Milili Uligo Tamyaoya, Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Mat Mayo, Jinky de Alagdon, Amar kag Alex Montisa, kay John Trijan, good morning. Nagamonitor sa Purok Kabukiran Takuling,
taga Takulingda, good morning. Dira kay Mylene Tadja, tamiyo Joseph Espirito, ngara sa Ibahay, Aklan, kag Manong GC Caldo, taga Pinaginpinan, Kabangkalan, Negros Occidental, kay Jure ni Pamusino, good morning man, kay Alisa Morales Quilio Pile, good morning. Rot Antiquinyara siya, nagaluto para sa karinderya, kay Angela Gayundato Castillo, tamiyo ya bata ya sa Libanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno Carpio, sa apo ya nga si Makmak Clauso sa Saudi Arabia, naga-monitor sa Bangga Totong Barangay Pilisa, kay Jose Mungcal Torilla, watching live sa Binalbagan. Morning de sa inyo. Upod-upod lang kita, dulugsing kita kon kagahon. Kay Judge Nap Diamante Gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Reuben Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Toto Raul Alibugas, dalong galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Kay Councilor Ronnie Torino, sa Don Salvador Benedicto. Dilag nga pamilya sa Sumag, dira sa Agustin family sa Kawayan. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning. Si Pare Kinet Pabonda, kamusta ka? Kay classmate Efren Pumpirada sa Merkado sang Sumag, good morning. Kay Philip Bilisa sa Murcia. Dira kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Hurilia, gabugtaw ni siya. Dira kay Pareng Istoy Querido, abi tindog nga mga lakat-lakat. Kay Ihado Richard Binos, kag Toto Binos sa Barangay 4, good morning. May lang nga pagmonitor sa mga miyembro sang Kaisi Boys. Merry Christmas sa inyo. Mayo lang nga pag... Sige. Kay Jocelyn Libuon Dispo, good morning. Sa Purok Magayon, Barangay Sumag. Kay Imbong Jocampo, nagamonitor sa aton karon nga kaagahon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton.
Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang ang mga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Kamusta na ang aton sinipalibot? Si COVID, kamusta na? Si Omicron, suno sa DOH kag World Health nga organisasyon, daw hindi giman masyado kabalantayan. Kagaw siya, pero medyo mild ini kung mag-igo sa aton. Pwede lang kung bulngon nga niya sa sulod sa ang puluyan. So, ang aton Disyembre, posible hindi masama naog sa level 1 kay kung mamatian ta ang tiglikom sa ikayong lawas hasta tapos bulan sa Disyembre level 2 lang ang bilog nga pungsod Pilipinas. Da okay na. Ano pa naman? Bisan paano ligwa-ligwa kadto ka sa mall subong agotok. Tanan nga kalan-an subong gutok ang butsilingon buhi ang negosyo. Kapon nato ko sa isa ka Moldes Bacolod, sos ang tanan nga kalan-an gutok. Wala ka pungkuan mo. Di daw medyo gayum-yuhom kita kay ang mga negosyante naton sa sulod sang isa ka tuig sobra na mirde man. Iban ganin nagsiragid kay ti wala customer mo. Mabre kay mo ang kasulod sa restaurant mo isa dua. May ginabayran ka, may kuryente ka, may tubig ka kundi sira. Ang iban ganin sa iban nga mall wala pa kabalik. Ang iban nagabre na, iban wala kabalik. Porte. Pero sa nakita naton nga pagbaha sang tao sa mga kalan-an kag pamalaklon kamen, ang iban kabato na sang 13 month, ang iban may mga bonus na. Ti natural nagsirkular ang kwarta. Amo nang matahom kun ang kwarta ga sirkular. Buhi ang tao, buhi ang negosyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:51 na. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Kay Maria Pilubaton, kay Angela Liarte Gayon Datos sa barangay Bangga Tutong Barangay Pilisa, good morning man. Kay Sumiwan Antiquinia Ronald, good morning. Kay Milvin Piñapel, kay Dodge Dalida, naga-monitor kay Aida Alunan, ara siya gaupod sa aton bawo si Aida tagsagid kakagahon
ulupod-upod kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 4:52. Mabalik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-elucidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Diyos, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni.
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga wala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa Subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag size diri kita high value individual nga nakuhaan sang 150,000 nga balor sang shabu ginpasakaan na kaso. Lunes Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikas Bacolod City Police Office. Ginpasaka na sa Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit ang kaso nga paglapas sang Section 5 kag Section 11 sa Republic Act 9165, illegal nga pagupot, kapabaligya sa ilandilian nga droga. Batok kay Ernesto Cardenas
alias Junjun alias Tongtong nga pumuluyo sa Poroclipchon, Barangay Singkang Airport, Siyudad sa Bacolod. Nadakpan action friend si Ernesto Cardenas kung imo madumduman sa bypass operation nga ginpatigayon sa Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit sa papanguna ni Police Lieutenant Joben Mugato Huwebes ang gabi. Sa diin nakuha sa posisyon ka kontrol ang kapin 28 gramos nga shabu nga may market value nga naglabot 190,400 pesos. Sunod sa kay Police Lieutenant Joben Mugato, tagapamuno sa Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit nga high value individual ang kategory ni Ernesto Cardenas bangod sa madamong shabu nga na-recover siya sa gipatigayon ang bypass operation sa tong Huwebes ang gabi. Sunod sa kay Police Lieutenant Joben Mugato Action Fred, masobra ginman isa ka semana ang ila city surveillance nga ginhimo antes madakpan sang Huwebes sa gabi si Cardenas. Sa karon Action Fred, ginitunguan pa sang Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit nga makilala ang supplier ni Cardenas sa diin siya nagkakuha sang Cebu Ago de Baligya sa Barangay Singkang Airport kagkatupad ng mga barangay diri sa may siyudad sang Bacolod. Si Ernesto Cardenas Action Fred anay kapabilin sa custodial facilities sang Police Station number 8 matapos gipasaka ang kaso batok sa iya. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Mga kaaksyon, sa di ka man sa Pinas, labuton ka sa mga balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Kay Roland Guarino, nagamonitor sa Paglaom Village, Barangay Nining Guarino and Family. Happy birthday ko no kay Maisha Dimi, kay Olive Tababa, good morning, kay Erne Odasco Lidas, ara sila, nagaupod sa aton, kay Arsenio Yoruba Jr., Gapamati, diri sa Binalbagan, kay Erwin Gonzales, monitor lang kami sa Maaw, Dodoy Taiko, Mario Dinas, Gapangapina, bao si Star Mayo, ari siya, Star, morning, cold snow afternoon ba? Ano ga ulan daay sa Minnesota State? Kay Vanessa Starmayo, good morning. Kay Elizabeth Malaka Gamala, Arasya. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, taga Tangob, good morning. Kay Marlene Diaz sa Barangay Sumag, good morning man. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sa moisturizing nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning.
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery, first draw 17:36. Una nga bula resulta 17 kag 36. Second draw 11:34. Ikadua nga bula resulta 11 kag 34. Third draw 34:18. Ikatatlo nga bula resulta 34 kag 18. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 57, 2, 33, 41, 44, 56. Resulta sang 658 57, 2, 33, 41, 44, kag 56. Sa ilo kita 645, ang jackpot 83,757,220. Resulta in any order 33, 27, 18, 42, 3, 23. Resulta sang 645, 33, 27, 18, 42, 3 kag
23. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na morning lang. Kay Lalin Diauna Palmes nga monitor kami di sa Gosi Ilog. Kay Rumi Pasos Tinto, good morning. Tanan nga staff, tamiyaw ya. Asawa ya Cristina Italia Pasos Tinto, kagang pamilya ya. Duran family Pasos Tinso, o Pasos Tinto. Kay Hel Javier, good morning man. Good morning man sa tanan nga nagaupod-upod sa aton karon nga kaagahon. Dali gid lang, may pamangkot lang ako. May asma ka mo, wala Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEC Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira
matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why hindi na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basi. Mga balita nga natipo naton sa Bacolod City Hall. Balita City Hall. Upod kita kay Aksyon at Tayupon. Aksyon at. Good morning, Aksyon Fred. Ginaktuan na sa konseho sa siyudad sa Bacolod ang proseso angot sa donasyon sang lote sa Barangay Vista Alegre nga natala na patindugan sa Bacolod General Hospital pagi sa Gobyerno Nasyonal. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran nang in-out ang natabo bangod magluwas ang authority to sign sa deed of donation nga iligin hatag sa alkalde. Gilayon man nga ginratipikahan sa konseho ang ginpermahan nga dokumento sa tunga nanday Mayor Bing Nadia kag pamilya nga naghatag sa donasyon nga ginrepresentahan ni Gloria Hinsole. Dugang panipamilyaran, hulaton na lamang sa siyudad ang komunikasyon gikan sa Gobyerno Nasyonal paagi sa talatapan ni Congressman Greg Gasataya kung saan upatigayunon ang groundbreaking ceremony. Sunod pa sa Vice Alcalde, base sa ginpermahan nga deed of donation ang lote ang mayara sang Kalaparon nga 4 ka hektarya. Sa piyang kabayan na kasunod nagdala na naman sa nagkakayong kondisyon ang pamilya Hinsuli angot sa ilagin donar nga lote. Suno kay Vice Mayor Sid Familiaran, magluwas sa 5 katuig nga gintalana sa pamilya bilang timetable para tapuson ang pagpatukod sang among nga proyekto. Kabahin man sa ginpermahan nga kasugtanan ang pagkambyo sa ngalan sa hospital nga pagatawgon bilang Chofilo Hinsuli Memorial Center. Dugang panipamilyaran sa kabilugan nga 4 ka hektarya gindonar nga lote, 2 ka hektarya lamang gintalana para sa ospital, samtang 1 ka hektarya kagtunga ang intended naman para sa City Health Office ng syudad nga natalana pagasaylohon sa amuman nga lugar. Samtang nabilin nga bahin sang donasyon ang ginapainaman na para sa alagyan o kundalan. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayupon, mga kaaksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon
Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Kay Hil Javier, gamonitor sa Port of Sala, Oman. Good morning. Sige, may na nga pagbonitor. Kay Joms Kalibo, morning. Kay Jumari Gali, may lang nga pagmonitor. Sige, kay Milili Uligo. Kay Estila Yo Barbo, OIC sang Tourism Office sa Murcia, good morning kuno. Kay Roland Guarino, happy 6th birthday to my apo, Maisha Guarino Dime. Marisha, happy birthday. Kay Cathy Beer, kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning man. Kay Mary, good morning. Gamonitor sa Kalumangan, Bago City. Si Utay Benedicto, tiamya ko no kay Jik Kinubata, Bert Mercado, Junior Kilat Fernandez, Tata Perez, John Longher, Priego sa Plaza Mart. Good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Tuni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radio Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon.
Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon. Ako si Bayani Agbayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Hello, ako si Billy Crawford. Bakunado ako. Ikaw ya. Saan ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Ako po si Jeffrey Tam, rest back sa COVID. Aba, magpabakuna na para sigurado ka, sigurado ako, sigurado siya, sigurado kayo, sigurado sila, sigurado tayong lahat. Magpabakuna na. Me, Casey Montero, rest back sa COVID. Magpapahuna na para sigurado na. Hi! This is Waki Kiray. Bakunado na ako. Ikaw, ya? San o ka pa? Magpabakuna na para bansik ka. Ganang. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang bagong Kalatraba PNP padayon pa nga ginapadalman ang pagpatay sa manugkapon sang baboy sa barangay Minapasok. Si Aksyon Brian Murdin may report. Aksyon Brian. May ag-aksyon na Fred padayon pa ang maid-id nga pag-imbestigar sang Calatrava PNP sining pagpatay sang manog kapon sang baboy didto sa barangay Minapasok sa nasambit nga Banwa. Suno padre kay Police Major Robert Injaping hepe sang Calatrava PNP, maisa karon sila ka motibo nga amoning ginaasoy gid sila sining investigation matapos makakuha sila sang mga impormasyon gikan sa mga kakilala sining nasambit nga biktima o galing naghangyo ining hepe nga hindi ginapalayag kung ano ini action Freda. Madumduman nga ginuthang ining si Noni Boy Pales, 19 anyo sa barangay Minapasok sa Muman nga Banwa pero ini siya ang residente ged sang barangay San Isidro, Banwa sang Tubuso. Hindi pa ginagawa dito namin kung sino ang mga suspect. Pinaka-motive, lahat na ginagawa kita ng mga information that hindi pa ginagawa possible sir kay damo sa mga damo sa anggulo bakit hindi ka pa matibol si Bakalaway man ang muna ang sitwasyon.
Inang mga balita, gikan sa Nukpo, ini sa Aksyon Brian Morden, mga kaaksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon siniserbisyo kag balita, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na kay Nonoy Villarde. Good morning. Kay Rosalina Arellano Espadero, kay Toto Balolo Tarasya, si Beleni Pamusino, si Everos Patigayon Balulot, mayong aga kuno kay Gisa Pabilio de la Cruz. Good morning man. Kay Bibs Navarro Hortalis Baligwas, dila sa pamilya Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Happy 28th birthday kay Bibs Navarro Hortalis Baligwas. Happy birthday. Mabalik ako pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radio Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Desisyon 2022.
Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila lang ka mga blatter entry. Opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred arestado ning isa ka Iloy matapos nadakpan sa bypass operation alas 11 ang takna kagabi sa barangay Mansilingan diri sa syudad sa Bacolod. Ang naaresto ginkilala kay Elizabeth Gonzales, 42 anyos kag residente sang Purok Kahirop, barangay Mansilingan. Si Gonzales aksyon na Fred ang dadakpan sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 8 led by Police Major Jory Puerto. Din sunod diri kay Puerto ini si Gonzales ang ginakabig nga street level individual kag naaktuhan sa mga otoridad nga nagbaligya sang illegal nga droga matapos ginbaligyan sini ang isa ka pulis nga nagpakuno-kuno po sure buyer. No na-recover pagid sa iya ining 16 ka plastic sachet sang suspected shabu. More or less mga 50 gramos ang kabugaton nga may standard drug price 300,000 ka pesos. Si Gonzales aksyon na Fred ang nahunong karon sa custodial facility sa police station number 8 kag nagapangatubang sa kaso violation sa RA 9165, partikular ang pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Polod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. That time, las 5:59. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan Bay na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Kabato. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila,